Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, 5 ka mga commercial establishment sa syudad sa Bacolod ang nabiktima kag ginsaskuhan sang nagpakuno-kuno nga si Vice Mayor Familiaran. Iban diri sa ila, ginpangayuan pa sang load. Yaring report. Las 10 kahapon sang aga, nakabaton sang tawag ang staff sang Sanders Coffee and Sausages sa may dalan sang Lacson. Sunod sa tag-iya nga si Fritz Varca, ang caller, nagpakilala nga si Bacolod Vice Mayor Familiaran. Nag-order siya sa mga pagkaon nga para sa 28 ka mga persona. Ginpreparar man sang mga staff ang tanan nga pagkaon nga good for 28 persons. Anong inyong menu? So, ginlawag man ang mga bestsellers ang akong staff. Tapos, after siya, nag-order siya. Pag order nila, maabot sila kuno by 12 o'clock. So, naghatag man siya number nga basi kung kumpleto na kuno, pwede siya ma-reach out sa inadang number. So, amo to, salig man ang akong nga mga crew. At this time nga daan nga grabe ang pandemic. Gakuan man sila in good faith, maka-sales man kami mo doon mo na bala. So ginkuha gidya, gingrab gidya nila yung opportunity. Dugay-dugay, liwat na naman nga nagtawag ang nagpakilala nga si Familiaran. Nagpapalihog nga mapabakal sang ilim noon. Dito na amat-amat nga nagduda si Varca kag nadumduman niya nga may kasubong man sini nga insidente nga natabo sang una kung sa diin may mga kalan-an nga ginpangsaskuhan. Doon natabo na ni sang una. So, why lang ko gid kabalo kung saan kag kung diin, kag ang unong restaurant. So, nagtawag ko balik. Siling ko tsa, feeling ko prank gid nimo. Siling ko, hindi ni sila tuod ng mga tao, hindi na kay Mayor Familiaran. So, if I were you, i-out na ang tanan nga food nga naluto nyo na. Suno kay Vice Mayor Familiaran, isa lang ang Sanders sa 5 tanan ka mga commercial establishments nga ginsaskuhan sa persona nga nagpakuno-kuno nga siya. Sang Biyernes, may water delivery man nga nagsaka sa Vice Mayor's office para mag-deliver sang 30 ka mga 5 gallons nga purified water. Wala man si Familiaran, naka-order sini. So last Friday, may ari ko di was here. Pag-deliver sang water. Yes, ang living water receiving station. So, I think I decided nga i-post ko na lang so that ang iban hindi na ma-victimize. And that hindi siya nalahog na prank subong start pa lang recover ang aton mga businesses, especially ang food business. Kagabi, naibaluan niya na lang nga may 4 pagitanan ka mga commercial establishments nga ginpang-orderan man sa amo nga persona kag ginsaskuhan. Iban diri sa ila, ginpangayuan pa sang load. And kuan mo medyo with the authority, amo nang kunong dating mo. Load din na lang ko 1,000 kay dito na lang kabayran. Dili am duda ka na Suno kay Familiaran, hindi karadlawan ang ginhimo sa amo nga persona ilabi na para sa mga restaurant nga nagaamat-amat pa lang sa pagbangon sa pandemic. It's not good nga hindi na namin ang lahog for me. Or kung ako i-destroy niyo, you cannot destroy me with that kind of style. Because damo kakilala ya sa akin. So stop na. So kaintindi kung ano ang purpose nila. Kung gubo nila si Mayor at the expense of small business establishments, daw mo na bala. So, why ko kaintindi kung ano, sir, ang ilang gina-after. Or tripping lang, sobrang naging ka-board ko. Nakik-angot na ang vice alcalde sa PNP sa kung ano ang pwede mahimo para makilala ang nagapang Sasko kag para mauntat na ang iya nga pagpanunto.